Mga kapuso, isa ka tribute, ini ang paglaragway ni Perena Glyza de Castro sa collaboration niya upod ang tumandok nga si Bayang Barrios nga OG nga nagkanta sang Encantadia theme. Goosebumps naman ang dalas ang collab ng Glyza kag Bayang. Ginbutangan na ni Glyza sang lyrics ang theme song sang Enka nga tadhana ang title. Ginheart ini isang Encantadix. Una man nga nabatian ang lyrics sa iya Sangre Perena Transformation. Malipayon si Glyza nga natigayon ng collab nila ni Bayang. Ginkakibot niya ang setup nga may kulintang kag chimes. Ginpakigbahin man ni Glyza ang istorya sang tadhana song kag kung nga at chant lang ang ila nabatian. 2005, 2016, ang naririnig lang natin lagi is uwe, uwe. Tapos ano lang siya, in-explain siya sa akin ni Miss Bayang kung ano yung story behind it. Para siyang kalikasan na nasira. Yun yung description sa kanya ng composer. Nag-chant lang talaga siya, freestyle lang talaga siya. And then ako naman, bilang nasira yung kalikasan, gusto ko pa ring lumaban.